ginpatpat sang isa ka bombo abogado nga may mabugat nga kaso nga nagahulat sa isa ka tawo nga nakakommit sang sala batok sa menor de edad nga sa idalom sang kustodiya sini. Sa interview sang Bombo Radyo kay Attorney Crystal Joy Adoracion, associate law firm of Oso Pueblo, Hiponia Alamio and Associate, iya ginpahayag nga nasaad ini sa Anti-Trafficking in Person Act of 2003 o na ang RA 9208 nga nagasakop sa mga pang-abuso pareho sang pagbaligya, pagbakal, kag pag-exploit sang isa ka menor de edad online man o kon physical. Suno kay Attorney Adoracion, mahimo mga tubang sang silot nga life imprisonment kag fine nga halos 2 million tubtob 5 million pesos ang bisan sino nga maglapas sang nasambit nga kasuguan. Panugyan ni Attorney Adoracion nga importante gid ang katungdanan sang isa ka ginikanan o kon guardian sang isa ka bata sa ila kustodiya gani kinahanglan gid ini nga tumanon agod malikawan man ang legal nga mga konsekwensya. So kung mag-qualified trafficking siya, isa na siya ka gina-consider nga aggravating circumstance, mas mabugat ang penalty. So kung ikaw mangin guilty sa qualified trafficking, magasuffer ka sang penalty sang life imprisonment kag fine nga not less than 2 million or not more than 5 million. So mas bugat siya kung ikaw isa ka paryente or ginikanan or taga-dumala mismo sang bata nga gin-traffic. Ang role sang aton nga ginikanan kag mga guardians, no, parents kag legal guardian, gid crucial role sa pag-safeguard sang ila kabataan halin sa online or offline nga exploitation.